Balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, Attorney Annabel Palik ginreklamo sa ginatos kay empleyado sa probinsya. Pag-umpisa sa vaccination program sa Bacolod, indikasyon sa pagbangon sang ekonomiya. Sa mga nagapanguna nga balita, National AstraZeneca vaccine mag-aabot buwas nga adlaw. Samtang kumpiyansa sa health workers sa bakuna nagsaka. Sa atong balita international, US nagatrabaho kaupo ng mga kaalyado para sa COVID-19 vaccine strategy sa Asia, agud mag-counter ang China. Sa atong balita sports, sa NBA sa piyak sang injection kay Devin Booker, Suns na pierde ang Lakers. Kag sa atong balita entertainment, Jody may panugyan sa kay Claudine. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Radyo Philippine Standard Time, alas 6:03. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09, kagaron sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpasaka sang petisyon o kung complaint ang ginatos ka mga empleyado sa gobyerno provincial sa Negros Occidental kontra sa Provincial Human Resource Management Officer 5 nga si Attorney Annabel Palik. Ini ang ginpermahan sa 419 ka mga empleyado pagi sa Progressive Alliance of Capital Employees o PACE. Suno kay PACE sa President Renelo Lastiere, madamo sa mga empleyado ang nag-antos bangod sa hindi maayo nga pagtratar ni Palik kag mapiguson nga pamatasan. Pila sa mga reklamo ang amo ang hindi maayo nga pulisa sa mga empleyado nga gin-quarantine bangod sa COVID-19, bangod gin-require ang mga ini nga mag-file sang leave of absence kag clearance. Dugang pa ni Lastiere, madamo man sang mga nagretiro nga empleyado ang nabudlayan sa pagproseso sang ilang mga benepisyo. Sunod pa kay Lastiere, naatrasar man ang special risk allowance sa mga health workers kag wala makabaton sa longevity pay. Ini ang petisyon ang ginsumeter na subong hapon sa tatapan ni Governor Bong Lacson. Nagreklamo ang aton mga empleyado. It is supposed to be ini sila gani nagarisgo sa ila kabuhi sa serbisyo publiko, and we believe nga ang civil service nga provision does not allow nga i-deduct ni sa ila ang ila pag-quarantine period kay hindi man nila gusto. This is by virtue of government regulation. Sa dugang balita, nanawagan ng pila ka provincial government employees sa gobyerno provincial nga i-declare bilang persona non grata si Provincial Human Resource Management Officer 5, Attorney Annabel Palik. Suno kay Progressive Alliance of Capital Employees sa PACE sa President Renelo Lastiere, mayoriya sa mga empleyado ang luyag i-declare nga unwanted person sa Kapitolyo si Palik agon mahatagan sang kasulbaran ang problema nga gintugas sini. Dugang pa ni Lastiere, hindi sila luyag nga mamansyahan ang maayong imahen sang administrasyon ni Governor Bong Lacson paagi sa hindi maayo nga pulisa ni Palik. Nagalaom ang PACE nga mahatagan pagtamod sang gobernador ang ila reklamo kag mapapanaugan sang penalidad si Palik ukon masaylo sa iban nga posisyon. Hunyo tuig 2019, si Palik ang ginpapanaugan man sang memorandum ni Ane Governor Alfredo Marin Jr. kag ginsaylo sa Governor's Office bangod sa issue angod sa pagtukod sang Human Resource Department nga gin-disallow sang Department of Budget and Management. To be summarized as kung pwede no, that term is personal grato unwan kaya dapat ani daw iloy kasang mga empleyado bla ang imong kabataan kung may problema dali di anong problema mo.
Ang dugang nga palayag ni PACE President Renelo last year. Sa iban nga balita lokal, nagapati si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kun MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga ang pag-umpisa sang vaccination program sa COVID-19 ay isa ka maayo nga indikasyon para sa pagbangon sang ekonomiya. Suno kay Carbon, iningalihok sang gobyerno nasyonal kag lokal ang magkapabalikman sa kumpiyansa sang ilahanay sa pagbukas o kun pag-invest sang dugang nga negosyo bangon sa ginapaabot amat-amat nga pagwa sang publiko. Dugang pa ni Carbon, tuyo man sang ilahanay nga hingyoon sa mga LGU ang pagpagwa sa mass vaccination roadmap nga makabulig sa pagdula sang kahadlok nga gidabatsyag sang tawo kag mapunggan man ang posibilidad nga pagmanipula sa pila ka mga bentahuso nga mga negosyante nga nagahimo sang hoarding sa mga produkto nga ginatunaan sa pagtaas sang presyo. Wala nagapabor si Councilor Renisito Novero, ang chairman sa Committee on Education sa Konsehal sa Bacolod sa resolusyon nga ginduson ni Senate President Vicente Soto III nga nagatuyo sa pagbalik sang face-to-face instruction sang DepEd. Suno kay Novero, hindi pa ini ang nagakaigo nga panahon para ibutang sa risgo ang seguridad sa mga kabataan batok sa nagapadayon nga pamamahog sang COVID-19. Dugang pa ni Novero, ang among lihok ang katulad lamang sang isa ka eksperimento nga magabutang sa mga kabataan sa isa ka delikado nga sitwasyon. Suno pa sa mas labing maayo kung hulaton na lamang nga matapos ang sakaron ginapatigayon nga vaccination program agud mapaiway ang anuman nga problema sa palaabuton. Personally, hindi ko pabor siya na with all due respect. At this point in time, I believe na ang threat sa COVID-19 nga virus is still very real. Kahit delikado pa katama. Ang atong kabataan dumay mo ang mga eksperimento na lang sa ila na sistema para nga makapaghandala kung ano gid ka potent ang virus kag kung ano kadasig sa transmission. Ang kamahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Renisito Novero. Sa katapusan nga balita lokal, arestado ang 3 ka mga persona matapos makuhaan sang high-grade marijuana nga kush sa bypass operation sa nga PDEA set las 3:20 kay nasang hapon sa 26th Street, Barangay 1, Syudad sa Bacolod. Ang nadakpan ginkilala kay Ella Lastiere, 21 anyos, Justin Ferrer, 22 anyos, kag Justin Saliva, 31 anyos tanan, residente sa syudad sa Bacolod. Suno kay PDEA Agent Bambo, kaupod sa pusher buyer sa pagbakal sa balor 1,600 pesos nga marijuana, amo ang confidential informant nga nakabakal na sa pareho nga droga sa mga arestado sadto. Dugang pa, pag-abot sa pusher buyer, ginduhol na lang sa mga arestado ang nasambit nga item rason nga nadakpan sa otoridad. Nakuha sa ilang bulubanta masobra 1 gramo sang marijuana. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita dira nimo epektibo nga supplement. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan. Kagaron sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagtaas ang kumpiyansa sa healthcare workers sa bakuna batok sa COVID-19. Sa press conference, ginpahayag ni Duque nga sang Marso 1 may 791 ka healthcare workers ang ginbakunahan, kag sang Marso 2 may kabilugan nga 2,002 ang nabakunahan o kun 3 ka pilo ang ginsaka. Suno kay Duque, indikasyon na pagsaka sa kadamuon sa
kunsang pagpabakuna nga nagdamo ang nagkumpiyansa kay nagsalig sa vaccination program. Ginpahayag ni Dr. Edsel Salvana sang UP Manila National Institute of Health nga 2% lamang ang kaso sang bagong variant sang coronavirus sa COVID-19 infection sa Pilipinas. Ginimo ni Salvana ang palayag 2 kadlaw matapos ginanunsyo sang Department of Health nga nakarecord ang Pilipinas sang 6 ka kaso sang South African variant sang COVID-19. Sa laging handa briefing, ginpakalma ni Salvana ang kahangawa sang publiko kag ginpahayag nga naging factor ang variants apang hindi ini makabig nga pinakarason sa pagsaka sa infection rate. Mangod sa panibago nga report, ginpahanumdum ni Salvana nga importante nga sundon sa publiko ang minimum public health standard pareho sang social distancing, pagpanghinaw sang kamot kag pagsuksok sang face mask kag face shield. Ginanunsyo sang Malacanang ang pag-abot na sang British Sweden Pharmaceutical AstraZeneca vaccine sa Pilipinas sa buwas nga adlaw Marso 4. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini ang inisyal pa lamang nga shipment sang AstraZeneca. Ang 525,600 ka doses ng AstraZeneca vaccines ang kuntari mag-abot sa Pilipinas sang Lunes, Marso 1, apang naatrasar bangod sa problema sa supply. Sa katapusan nga balita, national ginpasangkad pa sang Social Security System o kuno SSS ang mga serbisyo sa ila online portfolio pagi sa pagpadasig sang digitalization efforts para maka-adapt sa karon nga sitwasyon kag sa ginatawag nga new normal dala sang COVID-19 pandemic. Sa virtual presser subong nga Miyerkules, ginpayag ni SSS President kag CEO Aurora Ignacio nga sa nakaligan nga tuig amat-amat na nga nagasaylo sa iban nga pamaagi sa pagtransaksyon ng mga stakeholders ng SSS halin sa face-to-face pagkadto sa online. Payag naman ni SSS Benefits Administration Division Vice President Norma Doctor, ang pension fund ang may masobra na sa 20 ka mga services nga available para sa online transactions pagi sa my.sss portal. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Detalye sa aton balita, international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, Kaagsalita na sa aton balita international, ginatrabaho sa karon sa United States upod ang mga kalyado nga Japan, India kag Australia ang plano nga pagpanagtag sang COVID-19 vaccine sa Asia agud nga ma-counter ang impluwensya sang China. Nagligad nga semana nagpatigayon sa pagsapol ang White House sa iban pa nga mga miyembro sang Quad, isa ka diplomatic kag security initiatives sa mga pungsod. Si Kurt Campbell, ang coordinator sang White House Indo-Pacific, amo ang nag-spearhead sa effort kag nagpatigayon sa madamo nga pagsinapol sa mga ambassador sang grupo. Kag sa aton balita sports, ginpiyerda sang Phoenix Suns ang Los Angeles Lakers sa score nga 114-104 sa pihak sang ejection sa kay All-Star Devin Booker sa katatlong quarter sang hampang. Nanguna sa Suns si Darius Saric nga naka-score sang 21 ka puntos. Gindugangan naman nanday Michael Bridges nga may 19 ka puntos. DeAndre Ayton kag Booker nga may 17 ka puntos. Samtang si LeBron James amo naman ang nanguna sa Lakers nga nakakuha sang 38 ka puntos kag 6 ka mga assist. Kag sa aton balita entertainment, liwat naman nagpahayag sa iya kaakig kag pagkadismaya si Claudine Barato sa relasyon ni Raymarda Santiago kag Jody Santa Maria. Sa isa ka online interview, liwat ginbuksan ni Claudine ang issue nga suno sa iya, wala man lang nagkonsiderar si Jody. Madamo naman ang nag-react sa kay Claudine, ilabi pa nga madugay naman sila nga bulagay apang sa depensa sa actress.
Wala man lang nagpalabot kuno sang komunikasyon si Jody sa iya bilang tanda silang pag-abyanay. Nag-post naman si Jody sa iya Instagram kagin pahayag nga kun mahimo hindi na dapat pagsapakon ang mga distraction kag mas maayo nga pilion kung ano ang dapat nga ipakigbato. Ang nasambit nga post ni Jody ginaangot naman sa mga palayag ni Claudine. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Kag inyo gin pamatian ang kabagusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Marso 3, 2021. Sa liwatang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life Extension Vitamin. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.